1,500 ka mga kahoy itanom sa mga nagkalain-laing nga barangay sa Talisay City, Negros Occidental, sining nga Domingo bilang pangaman sa pagbaha. Yaring balita nga itong gintutukan. Masobra isa ka bulan matapos nagluntad ang sunod-sunod nga flash flood sa Talisay City. Isa ka tree planting activity ang patiyunon sa Domingo sa Barangay Katilingban, San Fernando, kag Kabatangan. Ang programa tikang sang LGU agud inganyohon ng mga residente nga buylugan ang greening programs bilang pamaagi agud malikawan ang pagbaha. It will be a simultaneous event. Ma-start kami sa 5:30 a.m. Makitanay kami tanan sa Oval. And then madungan man kami tanan. Kabahin sa programa ang Bantay Bukid nga nagpasalig sa mas istriktong monitoring sa mga kabukiran, ilabi na sa mga barangay nga kabahin sa Forest Reserve sa North Negros Occidental. Gintinguaan nila mo ng event in partnership with the Talisay Water District and iban pagid na mga offices ng LGU. Gintinguaan nila mo na matigayon para hindi na maliwat ang mga amon ng mga kalamidad. Ang programang pamaagi man sa Talisay Water District agon maprotektahan ang waterways nga source man sang tubig sa mga residente. Ang problema na sir is that tani kung ara ng kahoy, ang mga tao sa babaw hindi man nila pagut doon. Kay dako gid ang bulig sang kahoy nga ato didto at the same time kabalo naman ko sir the benefits of having those trees. Magluwas sa tree planting, dredging kag excavation sa waterways. Sunod sa LGU, tutukan man subong nga tuig ang iban pa nga programa, may angot sa pag-amlig sang dunang manggad. Upod, Kirinal Casillo, Adrian Prietos, 1 Western Visayas.